Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Masobra sa 20 ka mga balay, mga baligyaan nga yara na sa dalan kag sa gutter sa barangay 16 kag 14 sa Bacolod City. Ang liwat na naman nga ginpangkakas ang City Legal Office. Sa mga balay nga ginpangguba, isa diri balay sang empleyado sa syudad nga napaidalo kon empleyado sang BTTMD. Bareport si Richard Caballero. Matapos ang makapila na nga abiso sa syudad sa mga illegal structure nga yara sa gutter kag dalan sa Palangka Road sakop sa barangay 16 kag barangay 14 sa Bacolod City, tigayon na nga ginpag-demolish ini sang City Legal Office Enforcement Team kaina sang aga. Masobra sa 20 ka mga balay kag mga negosyo, pareho sa mga vulcanizing shops, carwashan, kag kapihan ang gimpang kakas na sang CLO. Isa sa mga apektado ang balay man sang empleyado man mismo sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. Suno kay Sirela Hipana, 70 anyos, bisa nagatrabaho ang iyabana sa syudad, wala man sila sa giyapon makaluwas sa clearing operation. Di kung pwede lang yan sa gutter lang bala. Oo, gutter na lang kami gaano. Ang amon katri gutter na lang na. Gamay lang ang vulcanizing, wala pang hangin-hangin, wala. Siyempre sa kapigaduhon, wala subong. Tikinanlan, taman wala. Lahat lang tas ang grasya, pero yung grasya sa syudad kung saan maabot. Kung kita nga mga pumuluyo, mag-iuman tayo. Masobra na 3 kadekada nga naga-istar ang pamilya ni Sirela sa amo nga lugar. Kag aminado man siya nga makapila naman ka beses nga gingguba sang syudad ang ila nga balay. Ginakasubo lang niya kay wala na sila lugar nga pwede anay matiniran samtang nagapangita pa sila sa bag-o nga ilistaran. Suno sa iya, wala siya maabisuhan nga pati sa gutter sang dalan hindi na sila pwede makapatukod sa ngayob-hayob. Amo gani kaina ang iya na mismo bana ang nagdemolish sang ilang nga balay. Pero wala ka na iba niya katuan. Wala eh. Hindi ano plano? Matulog. Sa karito mo. Sa karito na lang yun. Mangita man solusyon kung para na diyan masipit. Ang amon ng bala mga gamit, bala kiti siyempre daw unprepared kami bala nga amon ni bala matabo kay abi namon kuhaon lang ang daw ga ano bala nga sangit kay dili na ang gutter. Why kami acceptar nga kuhaon gid kay ti inang nagtulukod nga bagot nga baguhan alam mo sang wala man na da. Apang suno sa enforcement team, 4 na kabeses nga naghatag sang abiso ang syudad antes pa nila gipatuman ang amo nga operasyon. Antes pa nagabot ang enforcement team, una na nga nakita ang Vendo Car Wash nga ginapanag-iyahan sa kapitan mismo sa barangay 16 nga voluntaryo na niya nga gingkakas. Natukiban man sa enforcement team nga kalabanan sa mga nagatukod sa balay sa amo nga dalan ang indi man mga taga barangay 16 kag barangay 14. So far, ang ato din istoryanay sa mga tagiya daw nag-operar man sila. Kag ang ato na lang nila problema kay mayari di nga nagapuli sa northern part no sa Sagay nga wala gid tao may gamit but ang amon subong subong nga i-turnover lang sana sa barangay Fundamenta yung mga gamit i-account lang kay para nga maklear naton ang area. Bali bisa wala tagiya sa takson gid sa ang gamit Yes, niya i-turn in actually may tagiya na sa dugay na nakatama no last year pa kapila na ginotis galing kiti until now amo na ang balibad permi may patay nagpuli so wala na gid bala ano kita ga balik-balik nakadamo pa sang aton man dapat nga i-extend ang services sa iban man nga barangay. Matapos nga na-clear ang dalan batok sa mga illegal structure, temporaryo ini nga butangan sang CLO sang yellow line agud hindi na iniluwat mapatukuran pa sa mga estruktura. Nagpangabay naman ang enforcement team sa pamunuan sa barangay nga ipabilin ang katinlo kag kahilwayan sang dalan. Butangan na namon skill din, no? Butangan namon sa mga yellow line anay for the meantime nga wala anay sa may mag nakita na nila nga ging clear ta na. Kag i-will coordinate sa aton na mga barangay officials dapat they will also cooperate no sa diin magtawhay na nga hindi ta na lang ni pag-itolerate ini lang galisensya lang nga mabutang nga bisan hindi pwede. So number 1 gina ang role sa barangay. Dapat sila gid bakiro sa ilang nga barangay kaysa di ko magsugod magdamo naging katama mabudlayan na sila ga problema na ang barangay. Padayon man ang pagpanakop sa BTTMD sa mga kolorom nga tricycle kag e-bikes nga nagabiyahe sa dalan sa Bacolod City. Richard Caballero para sa Digicast Negros.